Mga puso, masobra 30 ka mga lugar sa Iloilo City ang ginakabig karon critical areas nga madulaan sang supply sang tubig, subong at tig-ilinit. Tagay, sa distrito sang Molo, 5 ang ginakabig critical barangay, 3 sa Arevalo, 7 sa city proper, 5 sa Lapus, 3 sa La Paz, 7 sa Harok, ang 3 naman sa Mandurriao. Nagbasalig ang Metro Pacific Iloilo Water nga may tankers nga ipahamtang sa among mga lugar kung sa diin sarang mga kuha sa tubig ang maapektado nga mga konsumidor. Pathag sang MPIW sa kakulang sa supply sang tubig, wala nalabot ang 80 million liters kada adlaw nga minimum requirement para sa Iloilo City, kag 7 ka mga banwa nga sakop sang ila franchise area. Rason nga limitado ang supply nga mahatag sa konsumidor. Gani agud matagad tio ng mga konsumidor nga makatipon sang tubig nga gamiton, nagpatigayon sang water scheduling ang MPIW. Deteriorate gid ang availability sa mga lugar na ini. So ang amon nga gina-suggest nga dapat may ara gid sila sang mga containers man para makapag-store sila sang tubig